Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Mayong hapon sa itong sa mga palangga ng mga tagpalamati. Siyempre, welcome naman sa lunes ng edisyon sa This is My Life. Petsa 27 sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Pero sige hapon sa itong mga palangga ng mga tagpalamati, masubo o kon malipayon ang Pasko, nag-abot kag nagligad. Ang adlaw sang Pasko, masiling na ito, may ara kita mga kauturan nga naging malipayon, may ara nga nagakasubo tungod sang tunto nga bagyo udah. Pero nagatingwa man nga itong mga kauturan nga bisan paano nakahatag duag, nakahatag kabuhi sa ila ang petsa 25 sa bulan sang Disyembre. Amo na siling naton sa bisan ano nga sitwasyon nga aton ma-encounter sa aton pagpangabuhi, kasakit man, kalipayan man, ara kita tanan nagainupdanay kag nagainunungay. Sa nahambal na naton ti pro kinahanglan lang gid bala ano gani hambal naton Tita Wilma na hindi kita magdulas ng paglaom. Importante mabakod kita sa pagatubang sang tanan. Ayton man pagpangamusta syempre sa ayton man mga senior citizen, kamusta ang Pasko ninyo? Paamo ka na. Kamusta ang inyo Pasko, mga senior citizen? Kag magluwas man sina mga kabataan naton nga naga-enjoy, iba nga pangasubo, makita lang nato ang mga post sa Facebook, no? Sa social media, no? Sa mga balita, ang mga kabataan nga ginasubuan, mga pamilya nga nadulaan sang puluyan, mga pamilya nga nagkalagutman, tuga ni Bagyo Udet. Pero padayon sa gihapon ang mga nagkalain-lain ng mga organisasyon kalakip na kami man nagaupod no? Sa Operation Tulong Task Force sa pagtipon sa mga bulig halin man sa inyo sa mga pagkaon o kung anuman nga bagay nga inyo mapaambit aton mapaambit sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati. Sa aton man mga kauturan nga mga Negrense, Filipinos, diyan man nga bahin nga nahalita ni Udat, kinahanglan lang kiyad na wala ta nga nahimo. Tita Wilma, di bala? Okay, tipit sa 27 na, pila na lang kaadlaw, pila kaadlaw, bagong tuig na, paalam na kita sa mapaalam kita sa tuig 2021, so galaw na ito ng tuig 2022, ano na naman ang inyo sini mga plano? Ano na naman ang inyo mga plano? Yes, sa pagselebrar o pagsug-alaw naman sang bagong tuig, magluwas iya sa ginasalasalahan sa mga nanay kag mga kalulahan kay kun ang aton iya ulihing tubo ang aton mga mga new generations dayon man ako nuy bisan wala pero kun wala sila sa may mabaton kami wala. Paamo ka na, no? Mga kabataan, bala? Sila lang tuyang may Pasko galis. Kami wala. Hindi ka mo lipay na kamuyatan yung inyong mga gadgets. So, di ba? Okay. Ang aton, ang concern na ito, diri is ang aton sinimi mga, kabahin na ini sa atong tradisyon. Hindi bala? Kabahin na sa atong tradisyon nga antes pa man mag-abot ang katapusan nga adlaw sang tuig. Kadamo sang ginapreparar sa mga iloy sang puluyan. Kadamo sang ginahandaan sang tag sa kapamilya. Pero ang iban may arabi. Ako niya, mga doon na muklatan taman bala. Ang especially sa aton puluyan, kinahanglan matinlo ang aton puluyan, amo nang iban nga matamat nga naga-general cleaning, ginapanghipid ang tanan, kinahanglan suno sa ila wala lago, kinahanglan napamalansya ang tanan, di ba? Kinahanglan puno ang tanan,
puno ang tanan, bisan gagmay lang ang imo suludlan, bisan gagmay lang da nga mga container or bottle nga gagmay, nga puno sang tubig, puno sang asin, puno sang bugas, inang kinahanglanon mo bala adlaw-adlaw na tuod, bisan paano mapati ka man kag sa hindi, pero ako practice ko na. Bisan paano, ginakaluyan man kita. Ha? Kagang magluwas na, ano pag ititawe, ang kinahanglan, ano pang ginapaligban nyo da, ang 12 fruits, iba na subong, mayara na 13 fruits eh. No? Kaya sa aton mga katigulangan, iya, 12 fruits kay ina iya nagasimbolo sang 12 ka bulan sa sulod sang isa ka tuig. Na di subong mayara na mga 13 fruits, may mga mo na kaga masiling nami gidya mga bilog na mga matamis, hindi iya mag tungtong sa lamisa sa mga maaslom or mapait nga prutas, perti gidya nga mga panimadon o kon hilikuton sa ngaton sini mga palanggaman nga mga lola kag lolo, especially mga seniors na ito dara. Kag magluwas na Tita Wilma, anong ginaplano ninyo nga pang medianoche? Medianoche ang munang pagbulag sang katapusan iya nga inoras or sinigundo kag magsulod ang tuig 2022 pagasaluhan sang tagsa-tagsa ka pamilya. Bisan gagmay lang da. Pero dumduman ko sa 12 fruits, bisan mga native lang ni naton nga mga prutas sa palibot naton ho. Pwede na ina siya, hindi ta magpalibog ang ara lang. Importante madayon gid. Ang pagsugalaw naton sa bagong tuig, likaw lang kita sa katalagman kag kahalitan, especially kay ara. Perti man kabakal sa mga palupok, ang mga firecrackers, no? Bawa ginikanan, bantayan gid ang mga kabataan, ha? Kinahanglan lang gid. Kaya ara na may mga reported na nga mga biktima sang palupok. Inahalin niya sa Department of Health, no? So, kinanglan extra careful lang kita. Remind lang kita sa itong sini mga kabataan. Ano, pag iniara, pag isa-isa huntan amat-amat, from sa pagligad sa mga inadlaw, tub-tub iya sa pag-abot sang New Year. May gapati ka mo nga may ara pagkaon nga maswerte, may ara pagkaon nga hindi dapat nga i-prepare pag New Year. Ambot na lamang dira. Importante may kaunon, di ba? Pero anong animal sign sa karon nga tuig? Sa nakita ko to, ang animal sign is tiger. Tiger ang 2022. Pero ang year of the tiger, sa mga Chinese, pero before ko na karon mag-horoscope, istoryahan ta na bala. Ang year of the tiger. Ano nga mga tuig? Ano ka nga tuig na tawo? Sa year of the tiger, sino ang mga natawo sa amo sina nga tuig? Okay, ibaluon ta na karon. Kag sulat man nga pagbasahon ni Tita Wilma sa karon iya. Pero kalabanan sa aton kabalo na kita kung anong color of the year, hindi bala? Yes, kasi nagligad gin mensionar ato ni Tita Wilma kung anong color of the year for 2022. Pantone sa gihapon ang very Perry na muna siling very Perry, ano nun muna yung mga kulot ng imo Tita Wilma, mga very Perry inaman na gali kay sa simple nga pulong ang very Perry. Purple, light bali nga purple, ube kung sa aton sa hiligay noon. Okay ha, so relax ka mo dira sa siniman nga hapon, tubdubtak na alas 3, kita nga mag-aupninay sa inyo mga radyo. 684 kHz. Kag inyo man mga mensahe, mga pagpanamyaw, reaction sa sulat nga aton man mabasa karon nga hapon. Arang aton text hotline, pwede ninyo dira ma-send sa 0963-757-0874. Again, 0963 757-0874. Ang mga nag-aupoy naman sa Facebook page ng Action Radio Bacolod, dira may chat room kita, pwede man ka mo dira maka-comment. Type nyo lang, kag-isend man diri kay Tita Wilma sa This Is My Life. Pwede ninyo ma-like dira ang programa na iton, heart like or whatever, no? Bisan thumbs up, okay na. O may ada pa send stars, kung maka-send stars ka mo, happy pagit kita. But anyway, okay lang na siya, Tita Wilma. Man, pwede man kita maka-opdenize sa
sa YouTube na pwede kita da. Kag pwede man kamo makabisita sa aton sa ni website, log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kay may radio da, click nyo man na updan na kita gihapon. Open man sa mga balita ang matipon sang news center sa Action Radio Bacolod 24 hours a day. Na, amo na siya, Tita Wilma. Gani, relax lang kamo da, ha? Okay. Sa aton anay mga kauturan dira sa aton man pagkinanglan sa mga preska kay mga matahom nga bulak para sa bagong tuig. Pwede gid iban ginabutang sa altar, iban ginahimo mga centerpiece ug Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay tinagaman apat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto. Okay, hi and hello lang anay dira sa atong sa ni mga kauturan nga nagupod sa atong this afternoon online. Sir, ang EFC Press, ang Energy Fans Club sang ARB President Dennis Richard Tibor Roma. Very energetic mo nga klase sang pagkabata, babata. Di kay huben pa ni sa. Dennis, good afternoon. Thank you. Merry Christmas sa imo. Kay salamat gid. Ma'am Ana Sinoro, hi and hello man sa imo. Thank you. Merry Christmas makono Tita Wilma. Wala na action tawe bisan ang handa tabas na importante may grasya ang ara lang. Yes, be thankful for whatever, di ba? Kung ano lang ara,
Oh, thanks for the many hearts you send, Dennis. Salamat, gid. Hindi na siya magsakahaw. Dali lang. Connie Laparan. Good afternoon, Tita Wet Tamioco family, Laparan, Labaniego family, kag Esparresya family. Ay nagatamya Connies. Laparan sang Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Salamat gid sa imo, girl. Paamo ka na. Salamat gid kag yes, kamo dira maghalong-halong man. Okay? Aha. Dali lang gid. Inday Nelny, good afternoon lang dira sa imo, Inday Nelny, ha. Salamat gid. Ergela Sotnerab, madamo gid nga salamat sa imo kaga. Maayong hapon. Merry Christmas man kuno. Tibisan hindi pa man na belated. Hindi pa na belated bisan sang Saturday para ang Christmas Day. Holidays pagyed na. Kag good afternoon Tita We, happy Monday. Ari kami gihapon ni Nanay Isabel ga monitor sa Victoria City. Sir Eddie Laos, salamat kag salamat gid. Okay, enough lang anay ha. Relax lang kamo dira. Kaya balikan kamo ni Tita Wilma naman. Dugay-dugay. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Pasko, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Desisyon 2022. Ayon si Tita Wilma. Padayon kita sa pangalaga diya sa This Is My Life. Diba? Yes, oo. Dasig sang aton man oras. Wow! Hi, hello, Sir Meleli Uligo. Dira sa Bani Cafe. Tengok karon lang dugay-dugay inyong mga greetings dira. Relax lang, okay? Sa siningabahin, magabasa anay kita sang aton sulat para iya karon nga hapon. I'm sorry, di na to salaman akong pindot. Nga may intro kay muliwat, ari siya sa piyak ay nagsahilo. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang atong letter sender sa karon nga hapon, Iloy ini siya single mom. Si Aida
ang iya siningalan, pero hindi totoo nga ngalan. Ang iya lang pagpatawag. Aida, sorry nga bago ko lang nila sa nabas na open ang imo sini nga mensahe para sa This Is My Life. Pero hindi pa ulihi ang tanan para sa imo. Kag ang sulat ni Aida nagasiling, Dear Tita Wilma, kamusta lang sa imo? Kag sa tanan man nga nagapamati sa programa This Is My Life sa Action Radio. Tita, kung sila may istorya sa kabuhi kag may problema, ako may araman. Abi mo, dugay ko na tani gusto nga magsulat. Galing, sako lang gid ako sa pagtrabaho. Para nga matustusan ko ang kinahanglanon namon nga mag-iloy adlaw-adlaw sa amon pagpangabuhi. May mga bata ako, Tita Wilma. Wala makahibalo ang akon mga bata sa nagakatabo sa akon personal. Nga may ara ako karelasyon. Galing may pamilya man, may asawa. Kabalo ka, Tita Wilma, ginbayaan kami sang akon bana. Tungod, nagtaliwan na siya. Abi ko anay, no! Abi ko anay, hindi. Ang buot siya gali silingon, nagtaliwan na siya. Kay laina nga pamilya ang iya ginapaulian, ang nagaya sugpon. Tita, nagpatul ako sa karelasyon kong ini subong, tungod, mabuot siya. Kag, may ikasarang. Kabaluman ko, Tita Wilma, nga sala ang akong ginahimo. Pero palangga ko siya, sang sobra pa. Sa pagpalangga nga nabatsyagan ko, sa akon anay bana. Subong ang nagagamo sa balatyagon ko, nga basi bala madiskubrihan sa mga bata ko, ang nagakatabo sa kabuhi ko, nga nagapakigrelasyon ako sa may asawa na. Kag isa pa, basi mabalaan man sang pamilya niya ang amon relasyon. Bisan kabalo kami magtago, tita, hindi madula sa akon ang kabala ka permi. Basi bala magresulta sa wala kung maghibaluay na ang duha ka bahin. Ina subong ang problema ko. Ano ba lang dapat ko himuon? Ara lang ako nagapamati sa akon radyo. Hulaton ko gid ang imo sabat. Nagapasalamat, Aida. Okay, sa imo Aida, maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Madamo nga salamat sa imo man pag paambit sang isa ka pahina sang imo sinikabuhi. Mga hitabo sa aton kabuhi nga kung kaisa, yes, hindi gin malikawan ang mga pagtilaw. Kung may mga grasya man kita nga mabaton sa aton kabuhi, hindi gin madula ang mga problema. Kay hindi man normal ang kabuhi naton diri sa kalibutan kung pulos lang mga maayo. Kung pulos lang mga pag-antos kag pagsakripisyo. May pagbulubalansi man na mo sang nagakatabo sa aton kabuhi. Di bala? Yes. Agaling wala mo di bala na mention Inday Aida, pila ng edad mo, ang kabataan mo, pila ng edad, para bisan paano bala ma-imagine naton kung may edad ka na, kung bala dapat anong makapangayo para sa mo. Anyway, okay lang ina. Na? Mahambal ko abi nga kabalo ka na gid nga amo sinang sitwasyon ginpadayon mo pagid.
Kag sa imo sitwasyon sa karon, bisan nga ginbayaan kamo sang imo kabataan, sang imo bana kag yes nakigpuyo sa lain man, nag-angkon sang lain man nga pamilya, kabalo na iya si Tita We nga kaintyende ka sang husto kag sala. Nakaintyende ka sang maayo kag malain, di ba la? So, diretso ko na ton. Pinakamaayo mo nga himuon. Untati ina. Samtang timprano pa. Untatan mo ang imo pagpakigrelasyon sa tao nga ina nga may pamilya na. Una-una, ikaw may kabataan. Wala makahibalo sa imo sitwasyon. Ginakabalakaan mo subong, di ba la? Problema para sa imo. What if kung mabalaan nila nga wala mo pa nasugid sa ila? Ano ayhan ang mangin atmosphere sa sulod sa inyo puluyan? Or ano ayhan ang matabo sa inyo pag ginawi sa sulod sa inyo panimalay, ha? Kag ikaw mismo, Inday Aida, kabalo kagin nga wala sang padulungan nga maayo ang tanan. Kung mabudlay man para sa imo, himuon mo gid iya nga tapuson ang tanan. Kay feeling ko hindi iya love ang nabatyagan mo sa sinang sitwasyon, kundi dala lang inasang pagkinahanglan mo. Pagkinahanglan sang ano? Ang imo material needs, ang imo nga physical needs, ang imo psychological needs, no? Pero sige lang. Hindi pa ulihi ang tanan. Samtang may tion kag makaya mo nga baguhon ang tanan, bag-uha kag buhata. Samtang timparano pa. Okay, pasubong kay kati katuwang mo pa siya, timbang mo pa siya sa pagpangabuhi mo. Kag mabatyagan mo, may nagapalangga sa imo, may nagaunong sa imo, bisan nahibaluan sa pihak sang sitwasyon nga nahibaluan mo nga may ara ikaw kaambit sa imo sinisitwasyon. Pero ikaw mismo, sulito ni Tito Wilma, nakahibalo ka gid kung anong padulungan sang tanan. Hindi na paghulat ta. Kay ang ending, ikaw gyapon ang pierde. Ikaw gihapon ang manginluhaan. Masakit man, pero buhata. Hindi paghulat ta ang tion. Nga hinulsulan mo ang tanan. Amat-amata lang, kundo kabudlay kid. Istorya ha siya, face to face. Sitwasyon mo, sitwasyon niya, sitwasyon sa inyo relasyon nga duha. Kung anong padulungan, kung padayunon ninyo ina, kinanglan katapos, tagain na lang katapusan ang tanan, tapusa, inang hindi maayo, nga hitabo sa kabuhi mo. Ang masala nga pagpakigrelasyon. Kaya actually, kung subong tigay-enjoy, kapitandaan mo, kabalo ka nga sala na ina mo, kag hindi man pwede nga subong palang hinulsulan mo, although nga sila kabalo naman kung nga daan nga mo ng padulungan, hinulsulan ko na hindi man pwede, kay di ba la? Ang paghinulsul, ara, ginaya sa ulihi. Muna makasiling kabala kung kaisa nga kung hindi nami ang nanging resulta sa kung anuman nga hitabo sa kabuhi mo, masiling ka hinulsul ko, kung pwede mo lang malabot ang siko mo sa paghinulsul kagton mo, pero wala sing miisa sa aton nga makalabot sa siko naton nga kagton ta. Tuod lang amo ng realidad. Di ba la? Ay nga mga anak. Amo na sa siling naton, kung mabulubudlay, nga makigbuhi, kung magpalayo ka sa iya, amat-amata lang. Amat-amata nga paglikaw. Kay amat-amatan mo nga paglikaw, amat-amatan mo nga pag-antad sa kaugalingon mo, pabatsyag, bisan mabudlay sa imo, nga palas ayon siya, amat-amata. Kay kung mabatyagan niya, nga daw patay mali siya mo na siya, girl, for the sake na lang sa mga kabataan mo, siya na lang na mamat-amat man palayo. Kaya realidad mo, among ginang ipanawong mo sa iya. Importante nga natadlong mo ang tiko nga banas nga ginauskoy mo. Kaya kung mahimo mo ina, kung hoben ka pa, hindi imposible nga may mag-abot nga husto nga lalaki. Tama nga lalaki para sa imo. Lalaki nga makaunong sa imo kag makapabatsyag sang kaimportante mo sa kalibutan kag sa imo mga kabataan. Hindi pa na iya ulihi ang tanan.
lalaki nga wala sang salabton sa kabuhi. Makaupod mo. Kag syempre kung mahimo mo na as early nga wala pa problema nami iya inday ayda nga nagalakat kang heads up ka mo di ba la nga nagatanga ka hindi nga nagaduko ka nga nagaduroy kabudlay-budlay na subong niya mga baygi ko sa imo himuay na hindi nga tilawan mo, hindi nga planuhon ko. Subong palang himuan na amat-amat. Buligi ang kaugalingon mo nga makagwa ikaw sa mo sinang asatuasyon. Inday, ay na ina lang ang matugda ni Tita Wilma sa imo sinikahimtangan sa karon. Kag kun kabudlay gid pangayui. Ara lang siya nagahulat sa imo nga tudluan niya ikaw sang kung anong dapat mo nga himuon para nga makabuhi ikaw sa amo sina nga sitwasyon. Okay, gani sa iba naton dira nga mga kauturan kung kamuman dira may mga istorya man sa inyo kabuhi nga gusto ninyo i-share diri sa This Is My Life. Ang iban dira maka-relate, ang iban makakuha leksyon, o ang iba naman sa mga istorya ninyo magamit nila nga inspirasyon o kung pala hinandigan ang nagkatabo sa inyo sini kabuhi. Mula na kasimple man sang kabuhi tamo. Ano lang bala kita diri sa kalibutan, wala perpekto. Gani ko nabalaan naton nga sala, unta to naton. Tadlungon naton ang aton sini kabuhi. Hindi pa ulihi ang tanan. Gani, sa imo inday ayda madamo nga salamat sa liwat sa mga palangga naton nga mga tagpalamati. Pwede man kamo makapadala sa inyong istorya, inyo man problema, nga pwede man magamit sa mga palangga naton nga mga tagpalamati bilang palahinandigan nila sa ila kabuhi. Pwede man kamo makatugda sa ginaangko nila nga problema ara nga aton chat room, ara man aton text hotline 0963-757-0874 na. Okay, pila lamang ina. Si Lindy Gani, isa na ton nga naka-online. Si Inday Ana Sinoro. Amugid, that is mortal sin, kay ti si lalaki may pamilya man, ara na sa sugo sang Dios nga hindi ka magkaibog sa asawa sang imo isig katawo. Baw salamat kid ma'am. Okay, alas 2:19, Action Radio, Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account. Ara sila gyapon mga naka-online, salamat gid. Pangamuyo gid nga hindi masulayan. Mana, salamat. Inday Wilma Inocencio Cabarles, salamat man mayong hapon sa imo. Ara man nagupod sa itong siningapon si Inday Ron Narihida Trava, ara kamo sa Dulid, sa Davao, na mayong hapon lang dira sa inyo and Merry Christmas na sa kay Janice, kay Tatay Teddy, sino pagyed sa ako inaanak na mayong hapon Merry Christmas lang sa inyo tanan. Inday Ron, salamat gid. Yes, Inday Homa Lumina, nagaupod man siya sa itong sa sininga hapon. Live sa Bunny Cafe sa Barangay Tangob, si Sir Meleli Oligo, salamat man. Kagarakaki na siya. Happy ginang Christmas ni Sir Meleli. Okay, Tamyaw Lihog Tawe kay Ma'am Vanessa Star Mayo, kay Doc Matt Mayo, Chinky de Alagdon, kay Noel Amar, kay Sir Alex Montesano sa ila. Yes, ang aton man pagpalabot diri sa Action Radio sa ila kay kabaluman kita nga mga maukod naton ini sila nga mga tagpalamati. No, Merry Christmas man sa inyo tanan kag Happy New Year. Hambal naman ni Ma'am Virgie Alpinda. Tita We ahay. Kahapon or sa Saturday, absent ko bala. Kaya naglakat kami sa Sipalay. Nag-visit sa amon mga relatives Tito We, nga nabiktima man sang Bagyo Udet. Kaluoy sa ila dito. Kag happy gid sila tita pagkita nila sa amon. Syempre, do sa ano bala. Importante is buhi. No? Iba buhi kag bisan pa ano nagatinguha nga maka-recover. Stay healthy always, Tito We, and God bless you. Sa inyo man tanan-tanan. Okay? Yes, there we are kami dulid. Tuto Ian sending his hug and yes, love you so much. So, salamat gid Tuto. Tuto Ian. Salamat gid. Kag mayong hapon lang dira sa inyo.
Okay. Julie Militado, Patrimonio, Happy New Year in advance, Tita Wilma. Yes, salamat man sa inyo, no? Enough na lang na anay. Karon kung may time si Tita We, balikan ta naman kamo. Ha? Salamat, Get. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga minaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa mas Ang atong galian ay nga Zenton Plus Gold kinahanglanon gid ina no sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Hashtag account kuning. Ang imo account, imo responsibilidad.
Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at Pwede ka mo da kalagin sa DNTTW ara sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Dali gid lang. Okay, ara Action Plus Report. Ara na, no? Ara sa atong linya, sa Action Jan Diaz sa isa ka Plus Report, shooting incident. Action Jan? Aksyon na Wilma, duha ka mga persona ang natirohan sinigila mga Hapon diri sa area sa Purok Pantot, no? Kina-confirm to ng exactly nga Purok. Pero sa kapinisang barangay Panokoy, syudad sa Bacolod. Sa report nga aton nga nabaton gikan sa kay Police Major Joe Puerto, ang station commander sa station number 8, isa ka minor de edad nga babae, kag isa ka lalaki diri ang natirohan sining hapon Aksyon Wilma, pero pina-check pa naton ang pinaka-latest nila nga medical bulletin. Pero kung makita naton ang kapulisan ginahingagaw nila karon hot pursuit, no, ginapahita ining suspect nga nagluthang sa duha diri ka mga persona kay kagawad Peter Noble sa barangay Panokoy. Ang ilang impormasyon nga nabaton do isa ka drug personality ining suspect, no, nga nagtiro Aksyon Wilma. Kuan ta lang karon confirmation kay do may mga ngalan nakita sa mga victims plus may initial pa lang ang suspetsado, pero mas maiguro karon kung ang kapulisan mismo sa station number 8 ang magapalayag sang identity sining mga involved sining shooting incident sining hapon. Sa ato mga ka-aksyon, para ila may baluan ang area mismo. Actually, ining purok niya ini, sa likod ni sa SP Village, Aksyon we, no? Purok, sorry, Action Jan. Purok ano gani sa liwa, para initial klaro? report is Purok Pantot. Purok? Pantot, no? P-A-N-T-O-T. Purok Pantot. Oo. Okay. Barangay Panokoy, syudad sa Bacolod. Pero i-check na ding exact address diri sa area. Ginaangan-angan pa naman naton kay bago ginasundan naton actually ang patrol car sa station number 8 sa kaidaring himata sang isa sa mga biktima Aksyon Wilma. I think dumaging sila nga importante, no? Kaya informasyon is ginsakay na sa may ambulance kaya ginagawa sa ospital. Ininduwag ka mga ginluthang sinigid lamang hapon Aksyon Wilma. Dugay-dugay, mabalik kami ni Aksyon Papanikson Taho para sa kompleto na kung specific gid nga detalye sinigluntad nga shooting incident sinigid lamang hapon diri sa liwat sa area sang barangay Panokoy, syudad sang Bacolod. Flash report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Aksyon Jan Diaz nga nagasaling sa totalan nga mga ka-aksyon sa rin man nga bahin sang Pinas, laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Okay, so nabatian nato na mga ka-aksyon si Action Jan Diaz, upon man naton sa ni patrol sa diin nagluntad ang isa ka shooting incident dira sa may Purok Pantot sa may barangay Pahanukoy. Duha ka minor de edad, isa ka babae, isa ka lalaki, kag ang suspetsado alleged pa isa ka drug personality. Sa mga identity sa mga natungdan
Bantayan naton ina kag kumpleto nga detalye bantayan sa pagbalik karon ni Action Jan upod sa iton sining patrol, na. So salamat sa liwat Action Jan Diaz kag kabudlay na karon iya nga panahon. But anyway, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalaga diya sa This Is My Life. Alas 2:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Abaw, kay Nanay Melchorita Ferrer, anay dira mayong hapon, ara nagaupod man subong iya nga hapon. Nanay Liling Lumangyaw, ang mga kanay nanayan, mayong hapon man sa imo dira. Kay Tay Greg, kay Knife Lure, maungkas, salamat man. Sa pamilya Salgo, dira sa may sumil, sa inyo, salamat man. Kay Abaw si Sel Katapia, mayong hapon, salamat gid kabalugid ako nga aragi ka mo nagaupod kay Tita Wilma tag sa kahapon. Madamo gid nga salamat sa inyo, bonano man. Ano pagamo pagid. But anyway, salamat. Nanay Lina Binet, salamat man, pero sa iban relax lang kay ma-horoscope anay si Tita Wilma karon iya. Ngati. Para sa aton sa ni horoscope, karon nga adlaw syempre, na. Sa karon nga adlaw Lunes, Disyembre 27, tuig 2021. Sa aton sa ni horoscope, unahon anay naton ang Capricorn. Ang mga Capricorn, ang mga nitao, Disyembre 22, Enero 19. Abi mo bala Capricorn or mga Capricornian, na ang inyo sini trabaho, ang inyo trabaho o ano man ang inyo ginahimo subong makaganyat gidya atensyon. Kung ano man ang ginahimo mo, kung nagatrabaho ka man dira, makalabot ina sa inyo bossing, kagabi mo, makaangkon ina sang maayo nga response. Posible, positibo nga rekomendasyon para sa imo. Subot silingon, sa palaabuton, maayo ang income. Maswerte mo or ninyo nga mga numero 36, 17, 33, kag 55. Sapphire blue is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18, delightful surprises. May ara mag-aabot sa imo or sa inyo karon nga adlaw, halin sa isa nimo kaabyan. Kag sa plano mo, bago nga pala nga buhian, ay umpisahan mo na kung kompleto na mga detalye nga kinahanglanon mo, kay makabulig ina sa imo, sa imo sini, kabuhi. Maswati mo nga numero 36, just sa 22 kag 40, pumpkin yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman itaw, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Okay, are Pisces, pamati, na? May ginhimo ka nga desisyon. Kung ano man ang nanging resulta sina, hindi ka na magreklamo. At least na pamatudaan mo nga imo na desisyon. Kaya nga, sa imo ginaya mismo, heart naghalin, hindi sa iban. 47, 15, 38, kag 26 mga masuwati nga numero, fire red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub, Abril 19. Ano man ang problema nga ginaangkon mo subong, hindi ka magkahadlok, Aries, at tubang nga ina. At tubang nga ina, kay nga kung tutukan mo lang, madasig ikaw nga makakita sang solusyon para dira. Kag natungod sa imo goal, ma-achieve mo gid ina. Kung hindi man subong, sa palaabuton. 12, 32, 29, kag 55 mga masuwati mo nga numero, fuchsia pink is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20, tubto Mayo 20. Abi mo man, ariyaw, bodo maayad-ayad. Taurus, makilala mo karon nga adlaw ang isa ka tawo nga makabulig sa imong sitwasyon. Kag kinahanglan magpaninguha ka man, jutay lang gid nga sakripisyo. 15, 35 kag 23 o 15, 35, 23 kag 52 mga maswati mga numero, mocha brown is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Okay. Sa mga tao nga imo makaupod karon nga adlaw, na mga tao nga makaupod mo karon,
makahatag ikaw special care sa ila. Resulta sinabi mo, maayo ang imo bugos nga adlaw. Very pleasant ang imo bugos siya nga adlaw, Gemini. 44, 27, 11, kag 38 ang mga maswerte mo nga numero. Manga orange is your lucky color. Una pa lang na nga bahin sang aton mga zodiac sign para sa aton tag sa ka-horoscope. Relax lang magabalik pa na si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante ka mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita ka. Alas 2:43 Action Radio, Philippine Standard Time. Daligid lang antes kumanihata ang ikaduwang gabahin sa pagbasa netong sa mga zodiac sign para sa itong text sa Kara Horoscope. Yes, Ma'am Lani Heromiano, salamat gid. Happy New Year kuno Tita We. Ara lang sila nagaupod monitor sa itong. Dida sa hibuan ka peace, no? Salamat gid, Ma'am. Okay kay Tuto Art, salamat man mayong hapon sa pagupod. Kay Tita Wilma, salamat gid. No? Antonio Beronio, salamat man. From San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Nara sila dira. Hindi, Atiya Kim Eriman, salamat man sa imo. Yes, enough lang na Tita Wilma. Kay tapuson, tanay ba lang. Ang itong sini, mga zodiac sign para sa itong horoscope. Cancer na kita, Tita We. Ang Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mga Cancer, ma-experiensyahan ninyo ang isa ka wala nyo gid ginapaabot bala nga hitabo karon nga adlaw nga makahatag sa inyo sang makadalayaw nga balay tiyagon. Ma-amaze gid kamo sa matabo karon nga adlaw. Ma-amaze kamo kay nga may grasya nga mag-abot sa inyo. So tandaan nyo lang Cancer, gamay man o kundi ko nga blessing nga inyo sinibabayton ipaambit. Sunod niya sa inyo horoscope, be generous. Masuwati ninyo nga mga numero 2639, 12-51. Cyan blue is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, kung maglagaw ka mo, no? Maglagaw ka mo. Especially kung makapamol ka mo o kung diin man dira sa inyo lugar, masugata ninyo ang inyo katubo-tubo sang una. Abi mo, may mabulig sa imo, kay may oportunidad siya nga mahatag sa imo para nga maangkon mo man ang maayo iya nga sitwasyon sa kabuhi. Masuwati mo nga mga numero 26, 16, 41, 39, kag 52, lucky color, orange. Virgo, ang mga Virgo naman ay gusto 23, tubtob Setyembre 23. Mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, may ara ikaw dugang nga work from home. Work from home. Kag ina makabuligid sa imo ginakita. Kung umpisahan mo man nga magpaninguha, kag abi mo, kinahanglan mo man ang physical activity Virgo,
Kay ang let's say, kung may physical activity ka, makabuligin na sa imo para sa maayo nga lawas. Mas wati mo naman nga mga numero Virgo 36, 22, 14, kag 56. Lavender is your lucky color. Libra. Ang mga Libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Subong man nga adlaw mahibaluan mo kung anong purpose ang imo kabuhi. Madumaayad-ayad. Pero kung ano man ang mga event nga imo ma-encounter karon nga adlaw, makahatag ina kalipay sa imo. Mga maswati mo naman nga mga numero 27, 15, 48, kag 35, magenta red is your lucky color. Scorpio, mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, sa imo, aba, may mabaton ka, sa imo horoscope nga, kwarta, masurpresa gid ikaw, ba? Masurpresa gid ikaw, kung makabaton ikaw kwarta, di siguro man no? Kag suno sa imo horoscope, magasigi-sigi na, no? Magasigi-sigi na ang malipayon mo nga kabuhi. Kung makaumpisa na sa pag-abot sa imo. Sikreto lang kinanglan, duga nga pasensya, na pagpatawad kag pagpalangga ihatag mo sa mga tao nga nagapalangga sa imo, Scorpio. Maswati mo naman nga mga numero 45, 12, 39 kag 28. Tangerine is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman ni tao, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Wow! Matuman mo ang imo wish. Anong wish mo, Sagittarius? Guro may mga wish list. May mga wish list ikaw ay isa-isahan lang. Na? Ari, isa ka bag-uman nga ginapanag-iyahan mo, kinahanglan pangamuyuan mo ina. Para nga magapangibabaw ang katawhay, ang harmoniya sa bugos nga pamilya. Mas wati mo naman nga mga numero ninyo, nga mga numero Sagittarius, 26, 37, 15, kag 43. Purple is your lucky color. Hindi ubigidya, ubi purple is your lucky color. Diba? Ang ube purple is color of the year. Diba, Pantone? Very perry. Pero in short, ano malangali ube, purple. Amoy ng atong sini color of the year. Okay. Amo nang ang color of the day mo man, maswerte mo nga color iya karon nga adlaw Sagittarius. Alas 2:49 Web Action Radio Philippine Standard Time nabatian ang kabugusan nga mga horoscope pagi sa inyo tag sa zodiac sign para man karon nga adlaw Lunes, Disyembre 27, tuig 2021. Renato Boy Enrile dera sa Maaw, maayong hapon, Merry Christmas sa imo kag madamo gid nga salamat. Kay Grace Mary kag Liobert Santillan dera sa Purok Pine Tree sa Barangay Bata, mayong hapon, salamat gid sa inyo sir and ma'am. Kay Indayani kag kay Baby Arshad, salamat man kag mayong hapon. Ay sir, Sir Ipe, kag kay Ma'am Jocelyn Mongkatar, sa inyo salamat gid. Kag syempre kay Tuto Romel. Salamat man dira. Hindi, antes man may oras pa si Tita Wilma. Ari anay, tandugon naton ang animal sign for the year 2022. Ano ba Tita Wilma ang animal sign sa tuig 2022? Year of the Tiger. So 2022 is the year of the Tiger. Umpisa ina sa January 1, 2022 kag magatapos ina sa January 21, 2023. Ano nga klase sang tigre, Tita We? It's a water tiger. So, ang 2022 is water tiger. Mabulubog na nga ulo sang tigre. About dumayad-ayad iya. No? Hindi siya masyado kabaris. Hindi siya kasupog nga klase iya sang tigre ngayon na. Pero sino ba lang mga natao sa tuig sang mga tigre or tiger? Ini mga natao so, year 2022, yes, tiger ina sila. Ang mga natao 2010, ang mga natao pagid 1998, 1986,
1974, 1962, 1950, hasta lenta sa 1938. Nabaw, sa mga taong 1938, ilagi gali tuig ang 2022, na kabaluman kita kung anong tigre, no? Kabaluman kita kung anong tiger, amo ng king of the jungle, di ba? King of all beasts, kung sa China pa, na kag ang zodiac sign nga tiger, simbolo sang ano, ang tiger, nagasimbolo sang kabakod, nagasimbolo sang kabakod, nagasimbolo pagid sang pagtabog sang mga evils, mga malain, kag kaisog. Dito sa China, nga nag-China ka na, hindi tawe kag ka-impluensya man ang aton mga kauturan nga mga Pinoy mo, na kita nagaka-impluensya man, di ba? Sa ila dito ya sa China, na basta mag-year of the tiger, ang mga Chinese nga mga kabataan, ginapasuksok nila kalo kag sapatos. Ano nga klase sang kalo iya kag sapatos dito, Wilma? Sapatos kag kalo nga may image or imahin sang tiger para sa maayo nga suwerte suno sa ila. Kag syempre, ang tiger, nag-rank ini siyang ikatatlo sa mga animal signs sang Chinese zodiac. Pero ti kabalo kita kung anong 12 ka mga zodiac animals. Ano mga magluwas sa tiger, ano tawe? In order, rat, ilaga, ang ox, ang tiger, ikatatlo gid siya, rabbit, dragon, snake, horse, goat, monkey, rooster, dog, kag, pig, o kun baboy. Ti kabaluman kita kada tuig related din na sa animal sign according to a 12-year cycle. Ikaw na bilong ka, ano animal sign mo sa dasun? Hambalan na naman naton ina. Alas 2:53, Action Radio, Philippine Standard Time. May isa pa ko ka nasiplatan kay ina mo, na dapat kay ina ko ni siya ginhambal, pero maayad-ayad ini nga balita, na maayad-ayad nga balita. Sa iton mga motorista, na sa iton mga drivers, sa mga may salakyan, mga nagatughong sang mga produkto sang petrolyo. Nagpagwasang nagkalain-lain iya nga mga advisory ang Philippine Shell Petroleum Corporation, ang Sea Oil Philippines, nga may ara sila iya pagbuhin sa presyo sa ilang mga produkto. Sa gasolina, mabuhin sila ba? Dako-dako gid. 20 sentimos kada litro. Dako-dako gid ha. Ang diesel naman, may pagbuhin sa presyo kada litro 85 sentimo kada litro. Sa kerosene, 85 na. Ang clean fuel kag Petrogas mag-implementar man sa pareho iyang pagbuhin sa ginmention naton. Na kag yes, ang adjustment, price adjustment mag-epekto buwas alas 6 ang aga, December 28. Magluwas gid lamang sa clean fuel. Kay clean fuel mag-implementar sang pagbag-o sa ila sini mga presyo sang ila produkto alas 8 pa iya sang aga. Na ti ano-ano sa inyo, okay lang. Kabaluta nagligad nga fuel, nag-rollback November 23, di ba? Ay ho, mga anak, sige lang, go lang kita. Kinanglan ang kuno na ito ang good vibes para sa ito. Christine Minyas Villalobos, good afternoon. Thank you, kid. Alas 2:55, Action Radio, Philippine Standard Time kay Madina Binares. Merry Christmas sa imo. Yes, Tito Wilma. Kag syempre, ay dira gali sa kay Mother Lily mayong hapon sa imo madamo gid nga salamat man. Dira sa ila nanday Nanay Letty ng Helen Bacauco kag sa imo sini husbandry, no? Kay Nung Joe, no, Merry Christmas sa inyo dira ng Helen kag Nung Joe. Kag sa mga taga-Punta Taytay na Mary Segovia, Merry Christmas man sa inyo. Relax lang anay. Magapangabay si Tita Wilma of din ninyo anay ako sa pagpangamuyo sang orasyo imperata bagtog sa COVID-19.
Okay, so amen. Salamat kid. Sa siningabahin Action Radio Philippine Standard Time. Impontulos stress ay tunanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat gid. Salamat gid sa inyo pagupod kay Tita Wilma iya karon nga adlaw. Lunes na lunes again sa liwat. Salamat kag Merry Christmas sa inyo tanan. Yeah? Salamat gid Nena Guardano and May Guardano dira sa East Homes 4 sa Mansilingan. Salamat gid. Merry Christmas sa inyo kag di naman sa Camp Amber sa Don Salvador Benedicto kay Virginia Manuhable. Sa siningabahin si Tita Wilma magapaalam na sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na Bible verse of today nga bilin sa inyo halin sa 2 Corinthians chapter 4 verse 18. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen,
For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Salamat gid sa inyo. So, buwas na naman kita mag-updenay. Standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!